Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni gadulong sa inyo kagyari ng aton ng mga top stories of the day. Today's October 14, 2024, Lunes nga adlaw. 8 milyones pesos kabalor sa kinasuspetsuhan shabu nakuha sa mga drug operation humaling kagabi tugtog kainas ang aga. Grade 7 student inaligar nagpalupok sa pusil sa sulod siyang eskwelahan. Mayor Albi Benitez wala nagpirma sa IRR para sa NIR kay may ginpangkakas ka mga probisyon. Estudyante patay matapos mabungguan sa motor na ginadala sa pulis samtang nagatabok sa pedestrian lane. Kaag sa good vibes, libo-libo nagdugok sa pagsugod sa Mascara Festival 2024. May proposal pa sa performance. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, pag-operate sa periyahan sa sulod mismo sa Bacolod City Public Plaza ang ginapusisa sa karon ni Bacolod City Mayor Albi Benitez. May report si Nico Delfin. Duha na kadlaw nga naga-operate sa sulod sa Bacolod Public Plaza ang periyahan nga yara lang sa atubang sang San Sebastian Cathedral. Magluwa sa masobra 5 ka mga lamesa. May gindugang pangakyosko ang operator nga muman ang nagdumala sang carnival sa likod sa Bacolod City Government Center. Gani ginpausisa na ni Mayor Albi Benitez kung may permit ang mga peryahan. So makasundal sila, Mayor? Makasundal sila? Yes, wala permit of course. Good question. I will ask that right after this. Ginpahayag na ni Caster Cadagat, Secretary sa Bacolod Youth Foundation nga may permit ang operator sang periyahan. Ang mga ila inigin pahanugutan. Ginpausisa sang organizer kun nga nagdugang kag nag-extend ang operator sa sulod sang plaza. Gani sinila nga hapon. Nagdesisyon na kag nagpakig-angot ang organizer sa City Legal Office Enforcement Team agud nga makakas ang mga periyahan sa plaza. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 9, malapit sa 1 milyon ka pesos nga balon sang smuggled nga mga sigarilyo ang na-recover sa Sagay City Public Market. Nakuha sa mag-utod nga Nasif kag Sadiq Amer ang kagtatlo pa nila ka mga kaupdanan ang malapit sa 1 milyon ka pesos nga balon sang smuggled nga mga sigarilyo sa public market sa Purok Malipayon, Barangay Makiling, Sagay City sang Sabado nga adlaw. Nakapalagyo ang 3 ka mga kaupdanan sa mag-utod nga gikilala lamang kay alias Ben, alias Ricky kag alias Panta. Suno kay Police Captain Reynaldo Bauden, hepe sa Bacolod City Maritime Police Station, pagi sa gitingog nga puwersa sang PNP Special Operations Group, Sagay City PNP, Bureau of Customs, 6 kag Bureau of Internal Revenue na aresto mag-utod matapos madakpan sa akto nga nagabaligya sang smuggled nga mga kag counterfeit nga mga cigarette brands. Nakuha sa ang otoridad ang 1,634 karim sa nagkalain-lain ng mga brands ng smuggled na sigarilyo nga nagabarol sa 960,980 pesos. Ang mag-utod nga Amer kag ang 3 ka nila ka mga kaupdanan ang nagapakatubang sa kaso nga paglapas sa Republic Act 10863 o Customs Modernization and Tariff Act kag Intellectual Property Act. So number 8, napaisol sa November 22 ang bidding para sa bulk water project sang probinsya. Inisuro sa kay Provincial Legal Officer Alberto Nelias Jr. nga nagsiling nga kasunod sang hingyo sang isa sa mga bidder nga ipaisol ini agud mapreparahan man sang maayo sang ilang mga bidding proposal. Gikan sa napulo karon, 12 na suno kay Nelias ang interesado nga mga kumpanya nga makigbahin sa bidding sang 1.2 billion pesos nga bulk water project. Napaisulman ang bidding sunod sa kay Nelias, hindi man apektado ang timeline sa proyekto. Padayon nga ginahulat ang resolution of no objections ng Silay City para sa among proyekto. Damlag pa, may pila ka mga palamangkutanon gikan sa sanggunian panglungsod sa Silay, nga sunod sa ila, wala na sabat sa proponents ng proyekto. On process naman, sa karon ang request para sa water rights sunod sa kay Nelias sa NWRB o National Water Resources Board. This was based on a request of one of the bidders, because they want to formulate the best possible bid for the bulk water project. Damo gyapon, sir. Yes, as of now we still have 12 bidders, so that's really more than enough sa isa ka usual nga PPP project.
Subal before to 10, may nagdugang Duwa. Pinagdugang nga duwa, sir. Oo. Di na, sir. Pati kayo nun. Pati kayo naman. Ang bidding. Bidding, wala pa kami may na ano, no? Pero definitely here sa Capitol or sa residences, wherever ang maka-accommodate sang aton ng mga representatives from the bidders, also sa media. Sa number 7, election registration board hearing ang insugda na subong nga adlaw. Magapagwa ang COMELEC sang final nga listahan sa mga botante sa tunga-tunga sang bulan sang Nobyembre. Parayan ang katapusan sang ERB hearing sa tagsa ka banwakang syudad. Sa tagsa ka mga banwakang syudad sa karon, sa post ng COMELEC NIR parayan ang hearing sa mga lugar sa Negros Occidental, Negros Oriental kag Siquijor. Suro sa kay Attorney Ian Lee Ananoria, ang election supervisor, pagkatapos ng ERB hearing mabalaan kung pilagid ang kabilugan ng mga botante sa Negros Occidental. Ang final list of voters nakip na ang mga clustering sa mga presinto ang ginapaabot. Ang Negros Occidental nadala sa mga vote-rich provinces ang 2022 elections. Sa piyak na bahin, ginaklaro ni Ananoria, ang COMELEC and Bank amo ang mga desisyon bahin sa pagkadeklara sang isa ka nagapapili nga nuisance candidate. Ang disqualification case batok sa isa kakandidato, bagod nga siya ang ginakabig nuisance, ang ginapatuhoy sa COMELEC and Bank. Amo na siyang sugod sang pag-finalize naman sang voters list naman. Hopefully ma-finalize ang mga voters list naman mga middle of November tapos na. Kaya pakadto mading ebad i-finalize man mga clustering. Ang 1,000 per clustered precinct na namon bala. So i-match na namon sa mga ERB ang mga voters list bala. So ma-match na siya ang ang clustered precinct, ang voters list, tapos i-match sa machine ang baluta na para sa election day. So, Sa number 6, Bacolod City Mayor Aldi Benitez wala nagpirma sa internal rules and regulation para sa Negros Island Region bangod sa pagkakasang probisyon angot sa pagtukod sa mga satellite offices. Sa Oktubre 3, opisyal nga ginpirmahanan ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson kag Negros Oriental Governor Manuel Zagarbaria ang implementing rules and regulation para sa Negros Island Region. Kabahin sa mga signatories sa Bacolod City Mayor Aldi Benitez nga nagtiglawas sa highly urbanized city. Pero ginsiling sa alkalde nga wala siya nagpirma bangod wala nalakip sa provision sang IRR ang pag-establish sa mga sub-regional satellite office sa mga probinsya. Nalakip na diri ang para sa probinsya sang Siquijor. Ginpatag sang alkalde nga ini ang nakasugtan sa ginpatigayon nga pagsinapol sa katapos ang technical working group. Ginalauman kung tani sang alkalde nga mangin isa ka model region ng NIR nga ang mga department kag agency nga may kapasidad magtransaksyon paagi sa modern technology nga hindi na kinahanglan magastos ang dako sa infrastructure kag iban pa nga mga logistics. Nagapasalig nga bisan pa makabig operational na ang NIR, magapadayon siya sa pagduso para matigayon ang pag-establish sa mga satellite offices agud mas mangin mahapos para sa mga residente sang 3 ka mga probinsya. And pagwa sang IRR, no, anabutang lang to, the agencies may put satellite office sa Siquijor. So, nadula ang amon nga agreement when we were talking about it. And I said, it's about time that government should now look at it in terms of the omnipresent. What do I mean by that? Nga, miskin diin na lang, people can be able to transact in government. And with modern technology, pwede na ginaya mahimo. Sa number 5, isa ka estudyante ang patay matapos mabungguan sa motorsiklo nga ginadala sang isa ka pulis samtang nagatabok sa pedestrian lane. Patay ang 18 anyos ka babae nga estudyante matapos mabungguan sa motorsiklo sa barangay Maayong Tubig, Dawin, Negros Oriental, Biyernes ang gabi. Nakuha pa sa CCTV video ang insidente. Nagatabok ang biktima mismo sa pedestrian lane kaupo na duha pa niya ka mga abyan sa mabungguan sa nagasibad nga motorsiklo. Naigo ka motor ang duha ka mga estudyante, nag-angkon sang bali sa tiil ang 17 anyos, samtang 18 anyos nga si Jeline Garces Ariola ang naglabog kag patay na sang mag-abot sa ospital.
Sunod sa kay Police Lieutenant Stephen Polinar, spokesperson sa Negros Oriental Police Provincial Office, ginausisa na nila ang natabo nga insidente. Isa ka patrolman nga nagadala sa motor kag naka-assign ini sa Regional Mobile Force Battalion. Gikan siya sa Cebu kag padulong kuntani sa Shaton, Negros Oriental. Nag-angkon man siya sa mga samad sa lawas. Kung magdesisyon ang pamilya sang estudyante nga kasuhan siya, magapangtubang ang pulis ang kasong reckless imprudence resulting in homicide and physical injury. Sa number 4, isa ka estudyante sa grade 7 ang ginaligar nagpalupok sang pusil sa sulod mismo sang eskwelahan. Nagaparayon ang pagpangusisa sang Negros Oriental Police Provincial Office sa insidente sa pagpalupok sang pusil sang 12 anyos ka grade 7 students sa Negros Oriental High School Biyernes sang Udto. Sunod sa kay Police Major Fortunato Villafuerte, Deputy Chief ng Dumaguete City PNP, nakabaton sila sa tawag gikan mismo sa eskwelahan nga nagapabalo nga may insidente sa pagpalupok sang pusil sa sulod mismo sang eskwelahan. Sunod kay Villafuerte, caliber 45 pistol ang gingamit sa menor de edad. Sa inisyal nga impormasyon, damang ang ginhalinan kung nga nagpalupok sang pusil ang 12 anyos sa third floor sa isa sa mga building pero wala naman sa may ginreport nga naigo sang bala. Sunod sa PNP, nakuha sang bata sa iya himata ang pusil. Mahimo manabat ang mga ginikanan sang bata kung nga nakabitbit ini sang pusil. Kag ginapanawagan sang PNP kag dumalahan sa eskwelahan nga usisaon ang mga estudyante nga nagasulod sa eskwelahan para malikawan ang masulit pa ang ini nga insidente. Nagpagawa naman sa statement ang Negros Oriental High School kag ila ginapanginwala kabay natabo nga pagpalupok sang pusil sa sulod sang eskwelahan. Nag-aapela man ang eskwelahan nga likawan na pagbalaptas ang fake news nga mahimo magtuga sang panic. Sa number 3, mga posible hotly contested areas ang talakayon sang PNP, COMELEC ag sang militar. Karon nga nahumana ang filings ng Certificate of Candidacy, magasapol sini nga semana o kung sa masunod nga semana si Provincial PNP Director Reynerio de Chavez, kay Attorney Ian Lee Ananoria, ang Provincial Election Supervisor, pudman sa pamuno sang militar. Kay napatod na nga ang mga magapapili matapos ang filings ng COC. Ining isa sa mga basihan man sa pagdeklara sa lugar nga hotly contested. Suno kay Ananoria, magasugod ang pagsapol sa PNP gikan sa mga election officers sang kada lugar padulong sa provincial level. Samtang idaluman sang COMELEC nga sa pag-abot sang Enero, may PNP regional office na sa idalom sang Negros Island Region. Agut tigayon naman makaporma sang RJSCC o Regional Joint Security Control Center. Yes, that's mano kami this week, no? We will meet or next week with the PNP. Tapos i-determine na mo, i-validate whether or not yung isang ka-area is muna hotly contested, no? Bro, po na ito, attorney, problema to sa pag-create or pag-convince ng RJSCC kahit wala ta PNP for the region sa NIR. Yes, muna isa ka, namon ng dilemma. Hopefully, by that time, by next year, by January, may regional office na ang PNP. Pero I think si General Wangki nag-mention man sa akin, he will be attending kung magpatawag ng NIR. Same, I think, with Region 7. So, duha sila ma-attend. Sa number 2, road closure kag truck ban ginatun-an karon sa syudad sa Bacolod pati na sa Bacolod Youth Foundation sa mga adlaw nga may performances sang dalago nga mga artist sa Bacolod City Government Center grounds. Maga-perform ang SB19, Moira kag si TJ Monterde kag Casey Tandingan kag iban pa nga mga artist sa October 18 kag 20. Sa October 18, natala na mag-perform ang rap artist nga sanday Skusta Klee kag Flo G para sa Sari-Sari Store and Mass Caravan Concert ng Pure Gold. Kaupod ang kilala nga grupo nga SB19 sa Bacolod City Government Center. Sa October 20, sanday Moira naman kaupod ang aktor nga si Piolo Pascual kag Franco Band ang ginapangunahan sa ila frontman nga si Franco Reyes. Ang mag-perform sa Bingo Plus Day sa BCGC. Magabalik ang kilala nga singer-songwriter nga si TJ Monterde, kaupod na ang iyang misis nga si Casey Tandingan. Ginapaabot ang pagdagsa sa mga tumalanaw sa among mga inadlaw. Gani ginatun-an sa syudad upod sa Bacolod Youth Foundation ang pagpatuman sa road closure kag truck ban. Sa piya kabahin, ginpahayag ni Mayor Aldi Benitez nga hindi ini kinahanglan sang signal jamming.
pero igapatuman ang citywide gun ban tubtob October 27. Ginakinahanglan ng issuance ng permit gikan sa LGU para sa paggamit sang drone sa festival sites. Kaag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. 8 milyones pesos tanan nga balor sang suspected shabu ang nakuha sa mga buy-bust operation hubalin sang kagabi tubtob kaina sang aga. 500 grams ang suspected shabu ang na-recover sa City Drug Enforcement Unit kag Police Station 8 sa drug buy-bust operation pasado alas 9 sang kagabi sa Purok Hollow Blocks, Barangay Singkang Airport, Ciudad sa Bacolod. Ang subject sa operation naging kilala kay Ken Texon alias B-Boy, kag residente sa Paho Street, Capitol Heights Subdivision sa Barangay Villamonte. Nakuha kay Texon ang 8 ka mga pakete sa suspected shabu nga ginabulubanta nagabalor sa 3.4 million pesos. Pasado launa sang kaagahon isa pa ka buy-bust operation naging patigayon sa Police Station 2 sa Purok Rose, Barangay 9 sa Bacolod City nga nagresulta sa pagkadakop sa kay alias Elizabeth kag alias Jupet. Nakuha sa ilang may kapin sa tunga sa kilo man nga suspected shabu nga nagabalor sang 3.4 million pesos. Samtang na-recover naman sa katapos ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 6, kaupo ng Bacolod City Police Station 1, ang 1.2 million pesos nga balor sa suspected shabu matapos kagin serbi ang search warrant pasado alas 9 kay nasang aga sa Purok Boulevard, Barangay 14 sa Bacolod City. Subject sang operation si Rufet Jake Martir, ginakapig nga regional high value target kag drug personality. Nakuha ang bulto-bulto nga plastic sachet sa ginapatian shabu nga nagabugat sang 180 grams. Ang nagkadakpan pasakaan sa kaso nga pagupot kag pagbaligya sang illegal nga droga. Sunod sa PNP, ang sunod-sunod nga operation nagkabahin sang ginahimo nga tikang sang PNP para mapatuman ang kalinong sa tion sang Mascara Festival. Sa Good Vibes, libo-libo ang nagsaksi sa pagbukas ng Mascara Festival sa weekend. Kabay na diri ang performance ni TJ Monterde kung sa diin may nag-propose pa sa audience. May report si Nico Delphi. Wala pa nakasugod ang performance sa kilala nga singer-songwriter nga si TJ Monterde, ginpasarada na sa Bacolod City Police Office kag Bacolod Youth Foundation ang entrance sa Bacolod City Government Center tungod sang nagdugok nga mga tumulanaw sa unang nga adlaw sang Mascara Festival 2024 sang Sabado sang gabi. Tuman ang hinugyaw sa mga tumalanaw sang ginkanta na ni TJ ang isa sa mga hit song nga Palagi. Nag-propose pa ang isa sa mga tumalanaw nga nagbiyahe gikan silay para maupod ang iyang misis nga fan sang singer. Pinag-propose dito? Is it a yes? It's a yes! Istorya ni Christine Andrea. Nakasal na sila sang bana nga si Bernard sang nagligad nga tuig. Pero wala ini makapropose sa iya, gani ginkuha niyang oportunidad sang mag-perform si TJ sa Mascara Festival. Ginpahayag ni Custer Kadagat, Secretary sa Bacolod Youth Foundation, nga makabig record-breaking ang kadamuon sa mga tumalanaw sa pagbukas ng tuigan nga festival nga naglabot sa kapin 145,000 halin sa grand countdown sa lubong sang Biyernes. Una gindugukan sa mga tumalanaw ang banda nga December Avenue sa bispera sang tuigan nga okasyon. Ginpasalig ni Mayor Albi Benitez upod sa foundation ang much bigger kag better nga Mascara Festival Sapphire Celebration. Enjoy this festivity and enjoy the 2024 Mascara Festival. Nico Delfin para sa DigiCast News.
Shout out anay sa aton yung mga live viewers si Lindol Sunyo maing hapon negro sunod sa kay Lindol si RH Tata good afternoon NIR si Sir Nene Grande good afternoon Digicast Negros X watching live from SAG Integrated Farm Barangay Inulingan Moises Padilla happy blessed Monday Sir Erwin Natura mayong gabi Digicast Negros 10 si Gina Abeliar mayong hapon negro si Romel Mahilom Galio mayong hapon Digicast Negros si Mirna Garido Clavel good PM Digicast Negros shout out watching from Binalbagan kag si JM Serato mayong hapon. Kag amo itong top 10 stories of the day tubtub sa buwas ako si Romeo Subaldo mayong hapon.